only D3 Bio makahimo sa na, not the ordinary D3. Kung ikaw gadali sa aga kasi hindi ka nakapamahaw, take 2 to 3 D3 Bio. It will give you... Ako, sir boy, 5 kagina. Wow! It will give you instant energy, and again, ang Doc Sam will basically increase your satiety level. No? But silingon, gingaan ka enerhiya, feeling busog ka pa ni D3 Bio. Ang nami pagid niya, kay during the time nga wala ka nagkaon sang carbohydrates mo, kag D3 Bio yung usan mo, you might experience a state of ketosis na gingutom ka na. Pero gingutom ka, pero ang selula mo ya busog, kay may ginatawag nga may MCTs ginkwa sa D3 Bio. Ang pinakanami pagid niya, ang ketones is all nga na process ng MCT is an immediate source of energy man para sa aton brain. So taking D3 Bio every day without breakfast is good. Para sa imo, nagniwang ka na, pero may energy ka to finish the day. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Hindi naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magpakamayo sa tuntanan, mag-aayong gid so madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, para tuna o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. FM News. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso.
sa inyong serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan. Walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 9:36 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM, Iloilo 88.7. Adri sa programang K5 Night Watch, mga ka-K5. Temporaryong atalos sa inyo sa ni Idolo. Temporaryong atalos kay K5 Idol June Aluhado Kapulot. Ako naman ang inyo makaupod from 9:30 p.m. Tugtob alas 12 kitasang kaagahon, mga ka-K5. Ako ang inyo alagad, si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Kamusta na dra ang mga nagabiyahe subong? O kung nagahimos pauli sa ilatagsa ka mga punuyan? Sa aton magigiting na mga mamumugon, mga ka-K5. Sa aton dira nga mga drivers, tricycle driver, sa mga sika driver, jeepney drivers, nag-even no, sa mga nagabiyahe sang taxi, sa aton mobile taxi patrollers, nga nagalibot-libot na diri sa syudad sang Iloilo. Kamusta kamo, mga sir? Mga boss. Tawagon ta nga boss, bisan buslot na ang bulsa naton tanan, no? Kamusta na dira? Kasi naman, no, ang mga nagabiyahe dira sang modernized buses. Mga ka-K5 dira kay Mr. Boyet Parcon, nagatutok diri sa aton nga pagpangalagad, ang chairman sang Western Visayas Transport Cooperative. Maayo na edgid dira nga gabi kay Mr. Hali Alcarde, nilang nga general manager. Sa mga nagahimos na dra, nagahugas ang pinggan.
Samtang nagakusamod, samtang nagapamurugso. Baldo gamay lang matukinanaan ko nga kuya mahugas ang pinggan subong man. Iba na nagatawag na. So, wala man ako nakakaon, ako papahugason di pinggan. Especially dira sa mga agot. Akon sa mga pinakamanghon, sa mag-ululutod mga ka-K5. Good evening. Sa mga nagapanglabada dira, ngagaw. Malabas ang ilata sinitagsak ka mga uniform. Sa may mga tiyanggi dira. Good evening dira kay Mami Immaculate. Sa distrito sang Lapas nga masako. Kung ginaya kong business man or business woman ikaw. Kay ginadedikar mo ginang imo nga oras kung gusto nimo nga mag-umwad ang imo nga negosyo. Bisan din man nga bagay. When you are not dedicated enough, probably hindi ka na mag-umwad. Dapat sa kabuhi, may dedikasyon kag may diskarte. Atim na sa mga ka-K5 naton. Mabatian kita alin sa Premier Distrito, tubtob sa 5 Distrito mga ka-K5. Sa mga taga 1st District of Iloilo, listening via K3 News FM Yagaw. Dira kay Kuya AJ. And of course sa mga natapo dira sang Philippine Army, may dayad gid nga gabi mga sirs. Saludo gid kita na sa ila. And of course halong lang sa inyo siring pagpanerbisyo. Pagtaklad sa mga kabukiran, sa diin pagidra nga mga operasyon. Kuya AJ dira, Master EJ, may dayad nga gabi. Naton nga mga listeners dira sa may Banwas ang San Joaquin. Banwasang Tigbawan, Tubungan, Igbaras. Ano pag dira nga makabanwahanan, Gimbal kag Uton. Kamusta dira ang mga jingle? Palang pagbugtaw mo sa aga. Jingle na sang politiko ang mabatian mo, no? Tapos ang tuno ba ang paborito mo nga kantas mo? Mga ka-K5. Para balang gusto mo mag-adlaw pa magbugtaw. Garing napukaw ka sang jingle nila. Para sa ano ganin ang mga kanta nila usually. Ang masaligan dapat butuhon. Di ba lang mga ka-K5? Kamusta man dira mga listeners naton na nagapamati via K3 News FM Leganes. Dira kay Kuya George. Kamusta dira Kuya George? Sa mga natapo man dira sang Philippine Army. And of course, sa mga taga-Banwasang Leon, sa mga Kasimanwa Kodra, sa mga taga-Alimudjan, San Miguel, sa mga taga-Alimudjan ba? Dito to mga kabataan, mga lampingasan. Mga kabataan pa lang, parang may mga sungay na ho. Sa mga girikanan sa itong mga kabataan, mga nagpangsabotahe, nagpangbastos dira sa mga imahin sang Santos, dira sa may Agony Hill, sa may Banwasang Alimudjan. At we all know nga every time nga may mga Holy Week specials or every time nga mag Semana Santa, namo daw nagataklad man sa may Agony Hill, sa may Banwasang Alimudjan, may mga Stations of the Cross dira. Karon itanawon naton ang video diri mga ka-K5 sa sining pagbastos sang mga kabataan ang kaugtas pa tong nagpinta kay tapos na mo. Ayawan pa sila kataklad-taklad sa mga Stations of the Crosses dira. Tapos lamitan lang dira sa mga kabataan, ginbastos gid ang imahen sa mga santos, ang imahen dira ni Hesukristo mga ka-K5. Nagaseler na gid ang pagkabastos sa mga kabataan. Sa mga girikanan da. Sibaw-sibawan nyo na bata nyo. Disiplinahan nyo sang mayo. Kaya kung kaisa daan subong, gabayolente ang mga kabataan. That is because man, no, kung kaisa, bayolente man ang environment nila sa ilang mga balay. Kung sa inyo dara nga mga balay, damo da, arab lang normal na lang ang magpamuyayaw, normal na lang ang magsakitanay mga ka-K5. O kung it could either be nga impluensya sa mga barkada, kung impluensya man sang social media. So, daan sa social media, they have all the access. Isa mo lang da kapindot, katanaw na da sila sa mga pagpiratyanay dira, mga tawag na mga ka-K5, sa mga gamit sa mga armas, sa mga bayolente, balang nga akto.
So sa mga ka-K5 naton dara, good evening. Kag sa mga kabataan dara nga nagapamati, ay abaw nini kag toto. Dapat magdako kamo nga responsable ha. Hindi ka mo magpaugtas sa inyo nga magirikanan. Kag hindi ka mo dara manginsaprat sa komunidad naton. Mga ka-K5. So istoryahan naton na karon ha. Sa mga listeners naton dara sa may Banwasang San Miguel, mga draman mga ka-K5, sa mga taga Santa Barbara, Pavia, New Luzena, Saraga. Good evening. And of course, sa mga nagapamati via K3 News FM Kalinog. Tungkol naton dara si Kuya Jepoy. And sa aton sila nga mga DJs dira sa 3rd District of Iloilo. Si DJ C. Sino pa ganyan na si DJ Chinita na gidman. Sa mga ka-K5 naton dara, sa mga taga Kalinog nga mga baskog na nagkapanyapon na kamudara. Ano ba lang ang sudan? O nami magkaon sa anong ginakrave ta subong man. Kaya kung kaisa kung magpabati-bati ta ka K5 ans, may nagatawag na amo nagalig na crave mo. O da may mapadala sang pizza buwas mo. Nagpabati-bati lang ko to kay na nga may pamahaw gin padala si Mami Immaculate, hindi man magpaperdi tong kilala ko ba. Sa mga ka-K5 naton, sa mga listeners naton dara sa may Banwasang Pototan, sa magkasimanwa ni ka-K5 Ray SPH Umalay, mga ka-K5, ang aton sila nga area manager. And of course, dara sa mga taga-Mina, sa mga taga-Haniway, Badyangan, pagdara taga-Kabatuan. Good evening. And of course, sa mga listeners naton, dara sa Cuarto Distrito, nagapamati dara via K5 News FM Pasay City. Dara sa Pasay City, ang aton siring master technician, si K5 Edmar, daddy na siya, daddy Lekinya, mga K5. Daraman sa mga listeners naton sa may Banwasang San Enrique, Dumangas, sa may Banate, Dingle, Dueñas, sa mga kasimanwa ni K5 Jen dara sa may Dueñas. Kamusta ang inyong mga plaza dara? Masanag-sanag akon mas boron pa sa mata nyo. May mga banwa bala no? Wala man kita may name drop, kung wala man kita may lawagon. Pero may mga banwa bala no? Mga plaza bala nila, wala nila matutukan. Halos madulom kung gabi, siyempre sinuod na matambay kung dulom. Siyempre when it is dark, kung naka-lights off, you don't feel safe anymore sa mo nga lugar. Mga ka-K5, kung magkanto ka sa isa ka lugar, ang una mo nga kantuan is plaza. So ang mga plaza dira naga-create na sang impresyon sa imo. Pagkanto ko to sa amo ni nga banwa, kanami isang ilang nga plaza. Damo ka sang lalagawan, damo bala sa mga instagramable nga mga area. Pero may ara gid ya sa mga plaza. Nga wala magalubak-lubak darang dalan. Wala mapintahan da mga pulungkuan. Tama kahigko. Da nahimo nang tawag na talampukan sang basura. May araman iban mga ka-K5 ang mga plaza nila. Kabaho. And I hope ang mga LGUs naton diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo ang mag-initiate man no na magpaayo dara sang inyo siri nga mga public plazas. That's because amo nang tatak ninyo, amo nang landmark ninyo dara. Kaga malapit sa inyo sini tagsa ka mga merkado dara, kag sa mga sa inyo ganya town proper bla sentro ninyo mga ka-K5. So good evening. Dara man sa mga listeners naton sa Quinto Distrito. Sa mga taga Quinto Distrito, listening via K5 News FM Sara 88.7.
Upod naton dara sa technical side, K5 Papa Flo. Kamusta dara si Papa Flo? Kamusta dara ang bibingka? Ang puto ni Papa Flo. Puto nga ginhimo sang iya nga asawa. Kamusta dara mga listeners naton sa San Dionisio? Dara sa may Banwasang Carles. Paganda sa may Batad, sa Estancia, kag sa mga neighboring towns, mga ka-K5, maayad-ayad gid nga gabi. And of course, sa mga listeners naton, diri man sa syudad sang Iloilo, from Haro District, dara sa may Mandurriao, sa La Paz, sa Arevalo, dara sa may Molo City proper, kag Lapuz. Sa mga security guard, naragalibot-libot dira sa ila sinitag sa ka mga area, mga ka-K5. Halong-halong lang dara mga sirs ha. Kung kaisa sa sobrang kapigaduhon, although hindi man rason ang kapigaduhon para mga awat, pero may ara gid ako nung sobra ka malang ilang nga puwak, last resort nila is magpangawat mga ka-K5. Kung kaisa mga madakpan pa nga kawatan o mga dlaguan man lawas. Sa mga security guard naton halong-halong sa inyo siri nga pag-duty dira, especially kung ang inyong duty graveyard shift kaagahon asa mag-aga mga ka-K5. Sa mga suki naton nga tagpalamati, dira sa mga computer shops, amot damo pagyapon so naga hampang-hampang sa mga computer shops. Before abi sa mga nagliligad yung mga tinuig. Damo parang especially sa COVID pandemic, even prior sa COVID pandemic mga ka-K5, damo nagahilig hampang sa mga mobile games sa computer. Galing subong, kontra naman subong, it is because nga mga mobile games downloadable na sa cellphone mga ka-K5. That is why nga iban sang sabakad to pato sa computeran, dara na lang sa cellphone nila magpa-ukoy dara, magpa-hulom-hulom dara mga ka-K5. Di ba lang? Sa una na may kilala ako ng mga player sa computeran, ito halos hindi gani kapaligo. Ang ginasugat pa dara, ginakigan pa rin nanay yan. Mga ka-K5 kung iban sa mga estudyante nagahambal na agakadto ko sa eskwelahan na agapangay ubalo gragalay madiretso sa mga computeran. It's either madiretso sa eskwelahan pero right after kung sa tunga-tunga sang klase makating class mga ka-K5. Di ba lang? Sa aton siring mga ka-K5 dari sa master control naton, kung naton dari si ka-K5 Andre Fred La Pastora. And of course, naka-live man kita sa aton nga Facebook page, K5 News FM Iloilo 88.7, K5 News FM Iloilo 88.7 digital. Kung may gusto ka mo dira tamyawon, may mga birthday dira sa inyo, may fiesta, gusto nyo ipa-shoutout darang upod yung naga-shot-shot, sa mga nagapahubog dira, sa mga nagainom-inom, inom lang masarangan mga ka-K5. Kay may ara gid iban, may responsable bala no. Nga pahugbon gid ang lawas. Ate pagkasunod gad adlaw may hangover, hindi ka duty. Pero may ara man iban nga pagka the next day kay na hangover masikliv. Ang rason sa sikliv ga sakit ang ulo. Gali kay na hangover mga ka-K5. May ara ka mo na nga kilala. Pahubog-hubog ka mo dira tapos may obligasyon ka mo buwas nga adlaw, especially pa dira sa mga nagamaneho bala sa mga salakyan, sa mga motor or even sa mga four wheels. Kung ma-drive pa ka mo, it is not advisable man gani nga bisan nga may lang inom mo dira magmulumaneho ikaw dira. So dapat kaya sang lawas ninyo. Kag kung mag-inom-inom ka mo, lapit lang dira sa balay nyo para pwede mo malakat-lakat. O kung dira ka na lang tulog, pagkabuwas na lang nga mamarasmasan ka. O pagpauli ni mo, Deblamambings PSJ, sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2, nga nagapamati diri sa aton siring nga programa. Iban arat dira sa abroad, sa mga overseas Filipino workers. Maayad-ayad gan nga gabi. Kay Ma'am Bings PSJ, kamusta dira Ma'am Bings?
Napanyapon ka na dira? Ano mga lutong Pinoy man dira ang ginapanyapon nimo? Okay, Sir Dred De Jesus. Nagapamati diri sa aton kay K5 Remya Panes. Good evening dira kay Toto Jesse Coronado Gaho. Ma-volunteer gini ka kay 5 an sa election no. Si Toto Jesse. Toto Jesse Gaho. Ang intern tabla sa Pototan. Okay, Sir Ruben Brillantes. K5 Kim, good evening. Kag sa Gaub. Gaub Kabatuan. Naga-monitor na dire sa aton sa ringa programa ho. Sir Virgilio Lavado. Suki naton diri. Sir Virgilio, ka nami isang profile mo sir o. Ano nga laba, ginasang buhok mo no. Nami do healthy pa imo buhok sang sakon ba? Kay Ma'am Bea Singwan Zonon. Good evening. Kay Sir Reynan Haralda. Kay Sir RG Balansa Calanoy dira. Kay Sir Blair. Sa iban pagid naton nga mga taxi patrollers. Sama nagabiyahe dira sang taxi. Halong-halong lang dira ha. Kabay pa nga maayo ang inyong income. O kaga safe ka mo sa dalanon naton. Hindi bala ka mo mabiktima sa mga ining mga kunyari pasahero. Kunyari pasahero sila. Tapos kawatan nila ka mo. Pero so far sa mga latest nga mga tawag na mga updates, wala pa man subong no sa mga nagkatabo nga mo sina mga ka-K5. Sir Benji Asturias. Sir Ben, sa inyo to ang ang grass fire subong nga gabi. Guwaan to mo, Guwaan Leganes. Sir Salvador De Zilao Jr. Kay Sir Tong Recabar Candelon. Ang balya ang anyo ko kuno kag edad. Mapakta sir kung mapaktan mo te. Itanda ka magpakot. Hey Sir JM Alumbro. Good evening dira. Comment yo kung diin ka mo nagapamati o kung diin ka mo dira nagatanaw sa inyo sa nga Facebook Live. Kalabanan diri sa managatanaw sang live naton may mga wifi gini mo. Wala nagakabalaka balang maubos ilalot. Kay Sir Tong Recabar, Maribel Pareñas, good evening. Sir Tong Recabar Candelon, kakisi K5 June toya sa piyak ga vlog pro number 1 Japon Amo na ya subong. Okay, since nga namo na sa mga tao sa social media, o dira ka man pakilala sang imo kaugalingon. Unlike sang una nga wala gawas ang social media, may mga personal gid nga mga pagpangampanya nimo. So subong combination of face-to-face and social media campaign mo sang imo kaugalingon. Amo gani ba lang dapat you have to be creative man. Kung nga kandidato ikaw, harap lang makuha mo ang atensyon, makuha mo drang tagipusoon sang imo nga viewers, and of course mostly na sang followers nimo at taga-dira man sa inyo nga mga barangay o kung taga-dira man sa inyo nga lugar kung saan ka mo nagapadalagan. Ma'am Lodi Golilaw. Good evening, Ma'am Kim. Shoutout sa Gabi. Guardians Alaknan Brotherhood International Incorporated. Sa kay Chairman sa CNF Ruben, kay Sir CNF Ruben Bendato. Vice Chairman Datoon gali. Vice Chairman NF Loreto Boji Aliado. Aliado. Pres Romar Mardatoon. Kay Sis Queen Bro Berber. Sir Tristan Wyatt Vigulay. Kamusta sir? Anong panyapo naton subo? Ako niya simple lang ang mga tawag na. Dara lang ko kaon daw. Ang corn beef ba? Naidlaw ka tasang corn beef. Dara sa coffee shop dres dalo mo. Sir Ma'am Novian Bahade. Good evening and kay Sir Roden Pagdato. Maayad-ayad gid nga gabi. So sa aton siri nga mga ka-K5, panibago naman nga adlaw. Ang mga ka-K5 para magdiskusyon, mag-istorya diri sa pila ka mga topiko naton, headline sa mga nagkalatabo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Para sa inyo man to stay updated, to stay informed mga ka-K5. Mayo na yang nabalaan mo kung ano ang nagakatabo sa imo sini nga palibot. Kaga ari kami subong, ari ako subong nga magahatag sa inyo magadulong sang mga report kag impormasyon. Sa aton sini nga mga ka-K5, mapatian naton mga reports sa aton sini mga patrol reporters kay ka-K5 Aaron Lloyd Balala Rifoyo, aton dira patrol driver, ka-K5 Ramelo Ramspalek.
Sa aton sila nga mga reporters sa ilatag sa mga beat sa Iloilo City Hall, K5 Jenny Kauyunan, sa Iloilo Provincial Capital, K5 Alex Escalante, sa Police Regional Office, aton PRO6, sa Philippine Army, kag sa mga patrol reports, kaupod naton si K5 Karen Badilla. Kag sa News Center naton subong, si K5 Alira Apin, kag K5 Sunny Walang Kupas, Punay. Naton sila nga mga headlines, ang mga kabataan ginsabotahe ang mga imahen sang Santos sa may Agony Hill sa Banwasang Alimudjan. Pakita naton karon ning video sa inyo. Madululungan naman kita ugtas ni mga ka-K5. Kada adlaw na lang may mga ulugtasan yung mga kabataan. Kaway-kaway da sa magrikanan. Disiplinahan na garing bata mo. Kag make sure na tawag na malapit ba lang buot nila sa imo. Kag hindi ka nila pagdagaan sa ilang nga kaisong. Madugang nga headlines, ang Western Visayas Transport Cooperative o kanining WVTC desmayado na mas kaangay na ginapaboran pa ang mga wala nagasunod sa modernization program o kanining Public Transport Modernization Program o kon PTMP. So, bantayan nato na karon ang pila ka mga detalye sang sining report. Kag didto sa may Banwasang Lambunaw, ay masubo nga balita mga ka-K5. Ang isa ka graduating senior high school student ang napatay matapos na lumos sa may Banwasang Lambunaw. Amo na gani permino nga ginahambal sa aton. Once nga may for example, may graduation, may ginapaabot nga graduation, may ginapaabot nga mga kasal, mga birthday. Usually di ko na paandaman kita na sa mga garikana nato. Hindi ka na halaka-lakaw, hindi ka na halaka travel-travel. So bantayan na mga ka-K5 ang pila ka mga detalye sang sining report. Sa pagkalumos, timakon mo graduating na sa senior high school. Subong school year mga ka-K5. Expected ang graduation subong April 14 and 15. Lapit na lang gado. Isa na lang gid kasi man na mga ka-K5. And of course, sa dugang headlines sa aton balita nasyonal, kaya na maging patigayon dara aton sa ring Senado, no? Diskusyonan ang ining pagbato sa fake news. At yung Meta, may dako nga responsibilidad according diri sa mga mamalidha kag sa mga hangkilan, veterano nga mga broadcaster, si Noli De Castro, nagatambong man diri mga ka-K5. According diri sa iya, nga ang Meta kun ining Facebook, which is amoning commonly used ang social media platform to communicate mga ka-K5. Usually, mga nagagamit na sang Instagram ya, mga kabataan for ano na ya, for aesthetic. Sa X ya, pautuwas dara sa mga kabataan man na. Pero ang platform wherein tanandra mga kabataan, mga katigulangan, ang through Facebook mga ka-K5. Ang Meta, according din sa mga mamalidha at sa mga veterano nga mga broadcaster, ang may dako nga responsibilidad sa paglapta kag pagbato sang fake news sa social media mga ka-K5. So bantayan ang mga detalye. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 3 minutos. Makaligad ang alas 10 ng gabi. Samtang naga-commercial break kita, inom ka mo dra sang DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee ni Dr. Amil Itanguy, ang human sa chia seeds, kag di sugar cane mga ka-K5. Standby, magapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagan sa programang K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa...
makapagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag maglubog sa bago nga paglaong. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadalang sa lahat. Yes, wala ka yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manin. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Milbuy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Milbuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman na. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Milbuy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Doc Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
dugay. Wala sambaya ay bisan nanuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Di amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. Alas 10:17 na sa gabi. Nagapanumbalik kita diri sa aton siringa programa sa programang K5 Night Watch. This time, makuha kita sa update sa aton siri Pag-asa Iloilo. Naka-standby si Engineer Rolly Cuenca sa Pag-asa. Engineer Cuenca, kaupod mo diri sa programang K5 Night Watch ang K5 News FM. Si K5 Kim Kaluyo. Good evening, Engineer Cuenca. Yes ma'am, mayang gabi kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang naton latest so the update sa subong adlaw, April 8 year 2025. Sa karon Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nag-eepekto sa Southern Mindanao, samtang easterlies or mainit nga hangin dali sa dagat Pasipiko ang nag-eepekto sa nabilin ni bahin sang pungsod. Dito sa sa Western Visayas, law man sa gyapon nato ng mayong panahon, init kag mapaang sa gyapon sa aga kag may mga posibilidad lang sang isolated nato ng mga pagulanulan, pagpangilat pa nag-uob dala sining easterlies. Mahina tubtob kasarangan nato nga hangin, gi kanaminhan na sidlangan panasidlangan. Pag magadalain ni sila sa nga makana, itubtob kasarangan ng mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature natin niya sa 26 to 32 degrees Celsius. Ang aton forecast maximum heat index or kapaangon para buwas, posible magalabot sa 42 degrees Celsius. Ang aton nga adlaw nagatunod alas 6:01 kag magabot laki ni siya alas 5:43 buwas sa aga. Kaya man natong latest sa update ulit sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, tawag na subong nga adlaw, mayaragin man nga forecast nga naglabot sa 46 degrees Celsius ang aton nga heat index diri sa Iloilo City. Yes ma'am, so ang actually ang 46 degrees Celsius sa munang recorded naton no. So ang forecast naton actually 42 pero naglapaw ini siya nagi 46 ang aton nga recorded heat index no kung sa diin nga mas naging mainit. Kaga mas naging mapaang ang kainakang aga no. So expectan naton nga posible maging same scenario pa nakita sa mga palabuto naton nga mga inadlaw no kaya mas nagakusog ang easterlies naton. So nagadalagi din sila sa humid
or mas madamo nga tubig no sa aton nga hangin, so mas mapaang ang aton nga panyempo no. So ginaabiso gid sa gyapon naton ang aton mga tagpalamatino nga padayon lang gyapon sa pag-inom gid no sa nga tubig, kag as much as possible likawan danay ang mga outdoor activities naton no, particularly sa alas 12 hasta alas 2 naton nga mga inuras, kag as much as possible no kung magwa man kita magdalagi kita sa nga kalo or payong para protection nato no sa init sa adlaw. Tawag na Engineer Cuenca, anong mga factors why is it nga medyo layo-layo no ang forecasted heat index naton compared to the recorded nga maximum heat index sa Engineer Cuenca? Well, actually ma'am no, since nga kaina nag-cloudless ang aton nga kalangitan no, medyo although may mga cloud formation makita pero most likely si haring adlaw is nagagwa gid no kag nagasilak gid sa aton, kag naisa man sa nalantaw man naton is ang humid no or mas madamo sang tubig sa aton nga kahanginan no, so amo na siyang ginatawag naton nga humidity. So kung mas madamo ang tubig sa aton nga hangin no, mas mapaang ang aton nga ma-experiencehan. So kaina mas nagdamo ang tubig naton no, although nga wala man kita ka-experience sa mga pag-ulan, pero ang mga pag-ulan naton abi most likely sa mga mountainous areas siya nagtupa. So that's why nga mas mainit no, kag dugang pa naton da ang pila naman ka adlaw no nga wala gawa naka-experience ang syudad sang Iloilo sa mga pag-ulan, so mas mainit pa gid ang aton nga lupa. So that's why nga naka-record kita no sa nga mas mataas pa nga heat index para sa forecast natin yung 42 degrees Celsius. Engineer Cuenca, tawag na ano galing classification yung sining 46 degrees Celsius? Amo ng severe nga classification, Engineer Cuenca, which is really dangerous na sa aton siring nga ikaayong lawas? Well, actually, ang category naton sa may 46 degrees Celsius, under na siya sa danger category, no? So, silingon, delikado na ini siya, no? Ang from 42 to 51, so nakasulod gida ang 46. So, magambal kita nga danger category, meaning na mas mataas na ang tsansa sa nga heat stroke, kag mga heat cramps, no? Or other heat-related diseases nato, no? Once nga ma-expose ka under the sun or mas madugay ang exposure mo under the sun, so mas mataas na daang ma-experience naton nga posibilidad sa mga heat stroke, particularly na sa mga vulnerable nato no, nga mga tigulang kag mga kabataan no. So paadiso gid kita nga mintra santo mag-monitor gid kita no sa mga sensitive, sa mga mainit nga mga panyempo ang mga kauturan naton nga may ginabantayan no, or may mga pakapamilya nga sensitive sidra, kaya mas prone or mas mataas ang tsansa na sa nga ma-experience nila once nga nag-reach na kita sa danger category ang aton nga heat index. By the way, Engineer Cuenca, ano gani oras okay na record ang ining 46 degrees Celsius? Yes, ma'am. So naka-record kita sa 46 degrees Celsius alauna kay na sang hapon. Sige, thank you so much for the information. Kag sa tiyempo mo diri sa K5 News FM Iloilo, Engineer Rolly Cuenca. Thank you so much. Yes, ma'am. Thank you kag mayong gabi. Mga ka-K5, nabatian naton ang latest weather update. Gikan sa aton siring weather forecaster from Pag-asa Iloilo. 46 degrees Celsius ang aton siring heat index. Kung ang mabatyagan naton nga kapaang, kung kaisa o kung kaina, no? Nagagawa man kita magpulupanyaga. O do ka hiwaos bala pag ginawa mo, do halos kung halin ka ganay sa aircon, do halos do hindi ka na magwa mga ka-K5. Likewise man, kung halin ka sa tuman kainit, magkadto ka naman sa air condition ng mga establishments, kwarto abini mo, maglain man pamatyag mo. That is why, as Engineer Cuenca have said, mas delikado kita dira, especially sa mga katigulangan, nagabulad gyud dira sa initan, mas prone dira sa heat stroke, mga heat-related illnesses, heat cramps mga ka-K5. So always gid magdala sang kalo, sang inyo siring payong, bilang protection sa inyo siring lawas.
Especially padra ko nag-skincare ikaw, ha? Tawag na, nag-facial cream ka dara. Makon masilakan dara sang init. Maguba ang imo nga panit. So stay safe mga ka-K5. So expected, so subong, ang gina-expect naton nga forecasted heat index for tomorrow is around 41 to 42 degrees Celsius mga ka-K5. So possible man nga makarecord kita, just like sa natabo subong adlaw, sang 46 degrees Celsius or mga dolodira mga ka-K5 nga kapaangon kung ining heat index by tomorrow mga ka-K5. This time, istoryahan na naton ang pila naton ka mga balita kag topiko. Good evening kay Sir Romeo Sobere nga nagapamati gid diri sa aton sa nga pagpangalagaan. Sir Hudlo Montana, dara naman sa may San Pedro Drive, nagapa hangin-hangin dira Sir Hudlom. Dami na magpaliwaliwa, samtang nagpahangin-hangin. Nami pag na Sir Hudlom kon may ka holding hands ka dira. This time, abot ko na available aton patrol ka kay 5 ants para ma-check nato, no? Kaya oras subong alas 10:25 sang gabi. Ma-check naton kung kamusta ang panyempo naton, tuman balakapaan, ang dalagan sa aton sa nga trapiko. May mga salakyan, damo pa salakyan subong, may mga events pa bala. Ito ni in general nga assessment sa aton sa nga patrol. This time, gina-check nato ng aton sininga connection sa aton nga patrol mga ka-K5. Kay Sir Tong Recabar Candelon, andra nagapulaw-pulaw sa Panorama Printing Incorporated. Nagbantay sa mga balita para sa DepEd. Sino dang teacher sa inyo, Sir Tong Recabar Candelon? Establish naton ang aton sininga connection with our patrol. Podri si ka-K5 Aaron Lloyd Balararifoy. Sabang nag-standby na sa linya si ka-K5 Aaron. K5 News FM Hampion Report. Ka-K5 Aaron, maayad-ayad nga gabi. Ka-K5K, maayong gabi, kag maayong gabi man sa aton yung mga tigparbati, ka-K5 lang gaki. Kamusta ikaw? Kamusta ang syudad sang Iloilo? Ari ka-K5 Kim, pagkapot sa aton, niya padayon kita nga nagpangalagad sa aton niya. Dugayuhom, dumabatsagan ginamon mala no. Nagahambal ikaw ga-report ka grabe yuhom mo ka-K5 Aaron. Magluwas sa maayo ang or ano ni may grasya ka ng nabaton. Wow. Magluwas sa may nagrasya ka ng nabaton ti maning trabaho adlaw nga ti kakabuhi kita. Iti siyempre ti pasado man kita sa eskwelahan sa K5K. Ang gidle ang future political scientist sang K5 future kagawad sang adra sa molo ka K5 Aaron. Pero diin sa buong area nyo na, dara na sa may diversion? Ka-K5 Kim, dari kami sa may, dari kita subong no, nag-conduct sa sitwasyon sa diversion road Mandurriao, no? Ka-K5 Kim. Sa subong ang mga tinion, matawhay naman diyang dalan diri, kag wala naman siyang pagginutok, no? Pero tiyan mo rin makitaan ta diri sa area sa Benigno Aquino Avenue or diversion, may mga arigidri, no? Ang mga BPO companies kag makita naton ng mga agent na ibanti nagpakadto pa lang sa ilang trabaho subong may man nga on duty na subong kag may man nga tiban base kon out na nila bala no kag amoning area diri ang medyo masako lang kag may buhi-buhi gid ni no ang mga ambulant vendor naton kay 5 lang kay bangod matawo diri sa may lugar kag isa pa rin yung BPO companies ng mga building nila. Dara sa may strata dapet? Yes, diri sa may strata dapet kag at yan mo ni mag-lunch break or magpamahaw na or break na sang mga agents ti diri ni nagapadulong sa ila kag ti magkurukaon-kaon ka-K5 Kim, no? Magluwas dira na-check naman diring area sang Mandurriao, diri sa may area sang Mandurriao, diri namtangan bara sang Forest Station 5 K5 Kim. Medyo matawhay niya ang plaza diri sa Mandurriao. Daw sa bilog nga
plaza do Sa syudad? Kaki 5 Kim sa bilog nga plaza diri sa syudad daw mo na ning do medyo maninong yak agad wala sang gawa lang wala gid activities. Do gamay lang ang nagalagaw kaki 5 Kim. Kag temo ni magluwas dira maayo gani iti ang syudad naton subong matawhay ang daragan karon siyang palibot naton sa K5 Kim. Kaya na-notice man naton medyo ang Mandurriao abi nga plaza ka K5 aron do mo nang nauli-ulihi gawa or nabihangan in terms of improvement ka K5 aron. Yes, kung nantawon siya na ka K5 Kim may possibility man nga tiya muna na nabilin siya sa pila ka mga district man sa pag-uwad unlike sa area diri sa Haro, Molo, Arevalo kag diri sa may city proper or diri sa may Plaza Libertad bala ka K5 Kim. Pero ti basi kon sa maabot yung panahon mag-ugwad mandra ang kang magamanami mandra ang plastar sa dira sa may Mandurriao Plaza nila. Bas balay nun lang gid sila ka K5 aron. Pagpatak lang las 7, las 8 aron na sila sa balay nila. Yes, basi ka K5 kay marga plastar or nagapaway na sila daya samtang konsirom na black ka K5 kay piti mayo man na magamo nang ang mga mamatasan sa pumuluyo naton kon paras-paras ang una ka K5 game ngati para sa islang sang gabi ara kana sulod sa balay buhay kini galagaw bla. Ginapahog gabi ni nanay mo. Dahil may aswang to. Hindi ka na magpuli la sa is kay. Ikaw ka K5 aron sa una may mga curfew ka man nga pagkaamo nga oras dapat tara ka na sa balay nyo. Yes, sa K5 game pero tiaton man makulit makita sa una bisan curfew nang taklas yes balay mo ka K5 game. Dungol ka man galing nga pagkabata sa una. Di siyempre amo ginayang nga side ang pagkabata naton sa una ka K5 game. Hindi gina madulayan natural lamang ina ka K5 game. Pero ti subong importante mga mo nagpakidaron sa K5 game. Nag-mature ka na, good boy yes, ba? Yes, wala na sa nagapasaway, no? Sa K5 game. Ate, dire ka na subong sa may area na da sang Haro Big Market ka K5 aron? Yes, ali kita diri sa may portion sa Big Market. Kaya mo na ang dalan diri matawhay ba na wala naman diri sa pag-ginutok yang mga salakyan ka K5 Kim kag masaling naton linong-linong gidya subong gabi ka K5 Kim. Tidira damo pag gani nagalalabay nga mga salakyan ka K5 aron na mostly na private. Yes, sa K5 Kim ti mga morning oras ti ba naton yang kauturan ti basi kun nagapaliwaliwa or mayaraan lang iba na pila sa aton nga mga kauturan kay K5 Kim do hindi niya kakay sa una lang ang regular work hours kidya di ma-start ka sa 8 a.m. until 5 or 4:30 in the afternoon. Subong may mga shifting na. Yes, may hybrid nga call center niya or may virtual assistant niya kay K5 Kim nga may maka-choose ang mga pumunuyo naton kung anong gusto nilang oras nga makatrabaho kay aktibisan kay paano naman ang oras sa K5 Kim makaubra ikaw yat iba ni basi nagapangita bla sang klanan kapag ita abi sang iban or ma-shot abi ma happy or may birthday may anniversary whatsoever man nga mga activities sa ilang personal na or pamilya or sa ilang K5 Kim di amo na siguro ibang mga purpose nga aton nga kauturan na K5 Kim. Nami daw sa may Haro Plaza kay may gabaligya dira sa mga hotcake, sa mga juice dira ka K5 aron. Tubuhi iba lang plaza gid no. Ang kung magutom ka, ang to go place mo is ang Haro Plaza. Especially na mga taxi drivers naton magutom. Kag dira abi sa Haro Plaza dalawa ka K5 aron. Ang dira kanaan tamad tubla no. Dira sa may tabok sang Haro Plaza. May kalanaan man dira nga pang masa ka K5 aron. Mga patapata no. Yes, sa mga K5 Kim. Kag tiyan mo na no dali nakita sa may Lopez High na street ka K5 Lopez Street ka K5 Kim. Na-notice naton ka K5 aron usually dira nga area medyo madulom-dulom kung gabi no. Yes, amo na K5 Kim pero although nga may mga ano man siya, although nga may mga street light man, o galing kay medyo kiraw black ka K5 aron. Yes, K5 Kim.
Pero may araman niya, bitahong nga ilig sa lights off. Ako na hilig sa madulom-dulom ka kay 5 aron. Yes, Kaya may mga namang mga sika driver pa nang nasundan nyo. Kaki 5 game, mga tricycle, iba hindi makita naton, mag-tricycle. Duway ka na may makita pa yung matagabi? Yes. Kakapoy, marami magsikad-sikad mo, no? Yeah, tila ba, posible gan sa K5 kay makapoy, ginangsahi sa nga panangabuyan, magsikad ikaw. Kahit isubong ang data, or yung madamo yung nagabiyahe, subong mga e-bike, tricycle. Oo, tricycle usually kay syempre mag-amo ni oras last 10:30. Do alos wala na ni gawa, it's either tricycle kag taxi na lang ni ang pwede mo masakyan. Ako par ka dra sang tricycle, kung taxi ka na lang ka kay 5 aron. Ikaw yakon ikaw papilion anong mas namian mo sakyan, tricycle o kon na taxi? Mas mayo yung K5 game yan, do mag-motor-motor na lang, mas single motor na lang K5 game. Angkas-angkas mo na. Angkas na yung K5 game. Mayo man dara kay damo dagawa tao, mga taxi dara sa gwa sang ospital ka kay 5 aron. Yes, dire kita sa may West Visayas State Medical Center ka kay 5 Kim. Nagalapay, no? Dili sa may Upondon din ito hospital. Kaya kisubong muna, no? Kalabanan din nag-standby sa gwa mga taxi. At nagahulat din sa mga pasahero nila. No? May ara makita sa may makita nga 24/7 bara nga mga kapiyan, kalanan, may ara man nga patahan ang bika kay 5 Kim, may silog-silog. Kadamo sang mga bukas nga mga kalanan, mga 24 oras at 24/7 kaki 5 Kim. Dra man sa may atubang sang Weso, may mga suga man tuod. Pero medyo madulom-dulom man dra ka maglakat-lakat sa ano. Kaki 5 aron, dra sa may hallway kaki 5 ro, no? Yes. For pedestrian pagidra. Yes, sa K5 Kim. Ti amo niya, no? Pero subong wala naman sa may mga nagatinir sa aton nga mga overpass kaki 5 aron. Basta nagliligad. Base sa paglibot-libot man natin sa K5 Kim, wala naman sang may nagatiner, no, sa mga overpass dito sa syudad sa Iloilo. Kada sa pulan naman siguro nagligad mo, ang ginapang dakop sila ka K5 aron. Pero kaya hindi man natin kung kaisa malikawan or hindi natin manigar nga may mga badyaw o mga kauturan natin nga wala naglaya, sabi may mga diferensya sa paminsaron o tawag na nagaplasta na sa mga lugar, may mga atop ka kay 5 aron. Pero all in all damo man dira may mga police man kita nga nagalibot-libot, mga police patrol. Yes, kay 5 Kim na may makita sa presensya sa mga police patrol nga nagalibot diri sa syudad sa Iloilo kag manggawas dira may mga barangay tanod or may mga patrolman sang barangay kag mga tanod ang nagaroving sa tagsa-tagsan nila ka mga nga area kay 5 Kim. Sige, Kaki 5 aron, thank you so much gid sa imong situational report. Ito nami itong bingka to mo. Sige, Kaki 5 aron, thank you so much gid. Balikan ka ramon dira karon sa imo sila nga natipon nga report Kaki 5 ron. Sige, Kaki 5 Kim mangini nga flash ang situational report niya durong gid sang Kalawan sa DTX Kapamix. May kape ka na nakadetox ka pa. Kagani Kaki 5 Reyes, Pea, Umalay. Nga pa nagagida pumuruyo sang Pototan, Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Refoyo, Pars Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Mga ka-K5, nabatian naton si ka-K5 Aaron Lloyd Balala-Refoyo sa aton siring patron sa iya situational report. This time, ato bala itong natabo sa may banwasang Alimudyan wherein nag-video diri ang isa ka netizen kag nagapabutyag sang iya sa nga frustration kay ang ilang ginubradra sa may Agony Hill sa may banwasang Alimudyan ang gin sabotahe dira, no? Sa siring mga pamatanon o kanilang mga kabataan, mga around
mga tuto-tuto pa lang na gani. Kasi ka nato no, mga around 10 or 11 years old, kagalagmay man nga mga kabataan. Mga sumbag-sumbag pa dari sa mga santos. Ambot na lang din ng pinamatasan sa mga kabataan nga ni. Probably ba silapit lang man gani sa may area. Sa may Banwasang Alimudjan. Sa may Agony Hill, no? Ang ginabisita wala, no? Kung maglagaw ka mo dira sa Alimudjan, mga tumandok dira, magtaklad dira sa may Agony Hill, ang mga ka-K5 during sa Semana Santa kung Holy Week, mga ka-K5. Ari mula ka-K5 ans, para si pa rin natin ma-play ang inang video. Para mapakita naton sa aton sa nga mga K5 at mapabati naton ang senaryo dira. Pati man ang pag-voice over dira ni K5 Aaron Rifoy. This time tanawon pala nato no ang ining pagsabotahe. Isang sining mga kabataan ba temprano pa lang wala na sila mundo mga kabataan nga niyo. Tanawon pala nato no mga K5 nagkalatabo. Dira sa may Banwasang Alimudjan. Ini aktwasyon sa isa kalamaron nga lalaki sa imahe ni Jesucristo nga nagligar ginbastos kag nagpanabutahe sa Agony Hill sa Banwasang Alimudjan. Oo. Nabang nga liwat-liwatan. Hindi mo yan ha. Gagulat. Hindi mo yan. Malangay. Malangay. May mabitaw kayo ni. May bitaw kayo. Sa eksklusibong interview sa K5 News Team kay Carlson Alinday, ang ginhar nga pintor sa lugar, suno sa iya, posible kahapon sa ngapon natabo ang pagpanabutahe sa ika-13 nga estasyon. Pero subong adlaw Abril 8, 2025 sang ila na ibaluan, kagin bisita ang lugar, nagtambad sa ila ang mga pinta nga nagalinapta sa tapos na nga mga estruktura, hilabi na sa imahe ni Jesucristo. Payag pa sini nga patapos na kontani ang ilang pagpaminta sa mga imahen kag ini ang preparasyon para sa nagahilapit ka Semana Santa. Nakapati naman si Alinday nga malapit lang sa area ang lamharon nga lalaki nga may kahimuan sini. Panugyan niya Alinday sa publiko nga respeto ng santos. Nakita sila nga nagaobra sa lugar bangod sa kabudlay. Bangod sa kainit kag kabudlay nga magpakadto pabalik sa nasamit ka lugar. Agud nga matapos ang ilang nga preparasyon. Mga ka-K5, nakitaan ninyo ba? Ka mga lampingasan sa inyong mga bata, oh. May naga-video pa sa iya, aram mo nagahimo ka na sang katuntuhan. Videohan mo pa, kag i-upload mo pa sa social media. Dami ka mga bata nga niyo. Although nga they are innocent, kag they are minors. Sa mo na nga idan, ay paminsaron naman na. Probably kulang lang ni sa pag-iya. Dapat ni sa gidikanan sa siring mga kabataan. Disiplinahon yun ang mga kabataan nyo. Wala na gani respeto sa mga imahen sang santos. How much more pa ya sa mga ordinaryo nga mga tao nga masumalang niya. Sir Blair Matuliano, Sir Hudlo Montana, Sir Romeo Sobere, ano bala ayan ang pamatyagan ninyo? Ang rason nga doon nagasalir ginsubong ang pamatasan bala sa mga kabataan? Makon mo. Ayawan ka dara sang tulutaklad dara sang sarang Stations of the Cross. Mga ka-K5 Dubai Station na sila mo. Ang Station 13 nang makita naton sa video. Iningin sa botahe. Actually, maginbilin sila dara nga pinta. Itago man actually nila. O galing kay nakitaan dara sa mga kabataan. Wa mo man pinang ula dara sa mga natapos na nila pinta. Pagkakita nila guro, grabe ang disappointment bala nga ginatawag. Kagang frustration mo bala, no? Na hamakon mo, imahe na nasang santos, amon-hamon pa na. Bastoson pa sang amon na. Maldarin ni sa Romeo Subire. Ang baliya kulang sa disiplina. Ano, abi kay subong, kamay mo lang tandog sa bata. Pa DSWD ka dayon mo, no? Sa
Sa una bisan sa una, responsable gina ko yung nga bata pa. Pero wala man ko kagi pasaway gina sa ginikanan ko. Like kahalin sang una, sang gamay ako, sang elementary ako, masaligan ako sa mga ulbrahon sa balay. Wala na ko nagapautas. Sang una na ako makabuya, kaya although nga expression na nga kita mo ng pagpamuyayaw. Hanggang makibot ka bala, no? Out of frustration, magkahambal ka sa mga malaing yung mga tinaga. Nahampak na dayon ang amon nga ba? Diba lang? Sang unaya, makahambal ka lang ya sang bad word. Sang GAGA or kung na sang GAGO. Pakon na dayon ni nanay ni nanay mo ba mo mo. Baladiin mo na nabatian. Ang gagambal kasi na. Ay karon hanuton. Prosubong yan, nangin normal na lang ang pagpamuyayaw. Even nga rin mga bata subong, normal naman sila mamuyayaw sa social media. Okay, iba na, biman nga mga adult sa social media. Pinataka lang man sa kano mo. Sang hambal dara kag post sa social media. Kung ikaw, Sir Hudlo Montana, kung ikaw, Sir Romeo Suberi, kag Sir Blair Matulyan, ano ba lang sahi or kind of discipline na gusto mo i-impose sa imo nga magkabataan o kung sa imo nga puluyan? Para mag-abot, kung hindi mag-abot sa punto, o nga tawag na, padagaan ka sa kabataan mo da? Ate, ang ining grupo, grupo diri mga ka-K5 sang siling pintor, di kaluoy man sa ila, masulit ni sila pinta, magasto naman sila dira. Kaga-imagine ang kakapoy balang arga pasaka pakadto pabalik kadra. Kaga grabe pa daan subong ang kainit bala sang tiyempo kun ining heat index naton mga ka-K5. Tiyan mo na ganing ginapanami mong lugar, higuan man dira sang mga kabataan. Mga ka-K5, muna yung temprano pabala, no? Nga nadulaan na sila sang respeto. Even na nga sa sining gamay nga bagay. Mga ka-K5, kaya harapan na, ginabidyohan pa nilang ila kaugalingon. And they feel nga proud sila sa ilang nga ginahimo, mga ka-K5. Sipa-sipa, pero nami man si Pahon. Dali ka, hindi kita brutal, minor di edad ba nabi ng mga bata mo. Isa mo lang naguro katulod, tumba na ng mga kabataan nga ni. Mga ka-K5. So it's time na gid nga magbululigay diri ang bilog nga komunidad sa pagdisiplina diri isang mga kabataan. Mga ka-K5, abal diri ni Sir ni ka-K5 Alira Apin. Ako yaga panumbag ko ya bata lang ka-K5. Hindi man ako abot sa punto. Ano lang kita ya? Mapahibi lang kita ya bata sa mga inablos naton. Nakar-nakar lang kita sa mga kabataan. Pero hindi kita ya manumbag ka-K5 Alira. Pitik lang gamay akong salawayon gid. Ati, according man diri sa investigation sang Alimudjan Municipal Police Station, it is possible nga tripping lang diri sa mga kabataan. Ang arab lang matyagan nila, normal lang. It is okay lang. Especially subong be highly influenced tuod sang sining social media. Basi makita na nila sa mga challenge sa Facebook na sa mga vlogger nga amo nang ginahimo nila. Kapen pa kung gina-idolize, o ti sundon Manila. Tigin pang lamhitan drang ng mga structures mga ka-K5. Makon mo basi pila pa ni kadlaw nga ubra nila. Tapos obrahon liwat nila.
kung mahingagaw pa na nila pag labot dari isang tawag na isang Holy Week mga ka-K5. Actually, may video, so probably na-trace na nasang kapulisan naton. Nagambal man rin ang WCPD o kung ang ining hepe sa Alimudjan Municipal Police Station nga pa-imbestigaran dira no sa ila sa ning women and children protection desk kon WCPD para matumod ang ining bata tapos makahimo balasang interventions. Basi kinanglan sang guidance, kinanglan sang counseling sang siring bata nga ni. What is the factor o kung what's the reason behind nga nag-rebuild din na ni siya. Amo na di bilang aktwasyon, pero walos hindi nakakilala sang Santos. Ito nga bisan na kung ano man di abi ang relihiyon sang siring mga kabataan. Usually, even elementary ka, doon na orient ka naman sa mga pagrespeto sa mga religious nga mga structure, ang ining mga estatwa, mga ka-K5. Ang bali Sir Hudlo Montana, basi may nagsugo sa ila para ma-viral. Ako na gani budlay sa buong Sir Hudlo Montana. Ang abi naton sang una, sang tawag na gin-injekan kita sang COVID-19 to sang tawag na booster sir tawag na Sir Hudlo Montana. Abi naton masumbik ta nagkulbaan to mga tao. Sumbi, malasakit. Nagkalatabo ka subong, nag-ubos na tanan vlogger. Ang mga vlogger subong, ang iban, wala naton gina-generalize ha. Iban, they are not responsible sa ilang mga content. Naman gani, once ka content creator ka, especially kung damo ang followers mo, you have the ability to influence. So kung nagpakita ka na sa negativity, sang violence sa imo mga content, so ma-adapt man na sang imo sini nga mga viewers, especially pa sa mga sumulunod mo gidra. Bali ka kay 5 JJ Castro III. Ambal na nami na yabakulon nga hindi malimtan sa bilog yang kabuhi. Kasuhan ka man gapon sa tawag na PSWD makita ng bakol ka na yun. Isa mo lang na katulod sa bata nga na siguro tumba na ni mo. Ate kung subong pa lang, kung subong hindi paghatagan sang solusyon, hindi ni paghimuan sang intervention, masalir gini mga ka-K5 batasan niya. Sila pa lang na gani edad niya, mga 11, 12, pulo ni edad niya. Muna nakabrutal ang pagpangbastos niya. How much more pa? O kung mag-edad-edad na siya, makalampuwas na siya sa pagka-minor de edad mga ka-K5. Ambal ni Sir Arman Bakuguay, ambal yan may boost master man ka-K5 Kim. Basi may nagsugo sa ila para mag-viral. Ambal ni Sir Romeo Sabere, ambal yan depende man sa ginikanan kay sila man ang may poder nga magsaway sa ila bata kang magdisiplina. Galing subong, ang iban nga magikanan, mas hadlok pa sila sa iya nga bata. Ang may ilang pahog sa ila bata, hadlok na dayon sila. Sabla Sir Hudlo Montana kag Sir Romeo Subere. Pero may araman na nga sa una dungol, pero amat-amat nga nag-mature as they age. Sa kabay pa nga may ginatawag ba lang nga character development ng mga kabataan. Ote, according dire kay Police Captain Asparo, na may mga initial naman sila, no? Naginhimo regarding diri. Ginpatawag sa police station mga ka-K5 ang ining mga minor de edad nga involved to determine ano gid ba lang rason. Anong madalom nga rason mga ka-K5? Ano may nagsugo ni sa ila? Kag ano ang factor nga lain din pinamatasan sa riksining mga minor de edad nga nagpanglamhit dira sa may tawag na sa mga estatwa dira ano sa maimahen mga ka-K5 sang Santos. So
check man nato nagkaroon ang dugang nga mga update regarding sa siring information o kon balita mga ka-K5. Good evening kay Sir Carmelo Garcia. Good evening Idol Kim, watching from Barangay Nabitasan, La Paz. Kamusta dara sa La Paz, sir? May tawag na. Pulo paliwad, anay. So mga ka-K5, kabay pang mamarasmasa ni mga kabataan. Tagang girikanan ay ninyo na ipagpagwa ang mga bata nyo. Kung sa mga bagaranon pa, grounded. Hindi nyo na pagpauyata na sa mga cellphone. Kung maghibi na pahibi, karing depende man akong kaisa sa assessment nimo kung effective ang kind of parenting nga ginapatuman mo o kung hindi mga ka-K5. Okay, Mandra Sir Carmelo Garcia. Sige, mga ka-K5, mabuya kita na isang commercial break. Pagbalik nato, no, kuwaon nato ng mga reports sa atong siringa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Balala. Basi mga tumuloon na ni Kibuloy pa. Bantayan nato ng mga reports sa atong siringa patrol with ka-K5 Aaron Lloyd Balala. Sorlon Refoyo. Standby. Magpapanumbalik kita dari sa atong nga programa, sa programang K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musik. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Paginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lagi. Ako na wala na ba, tabos ako na. Luha ko. Sabi man basta. Ngayon na kadaan ako ni. Sadya ko kanina kabato na ako ni. Tawag ka, happy birthday. Sana malala ko niya napas mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon nagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na
lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara makita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Wow! Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkato ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako med Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid Supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pila man katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City.
ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sa lodya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak man ko siya, kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo. Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo, magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo, pero ko matim lang kanina sa kakadlaw lang kanina ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers, nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang di ko abi ka balogin magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ng balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Excited sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamawa kami na, so naga-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong na Vilonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time, sa amon nga time ma-adjust namon ang time sang both side driver pao kag ang amon ma'am nga pwede namon ma-adjust sila sa ilang nga pag-limit sa amon. Kag isa pa gid ang K5 nagabuligid sa amon diri sa WBTC para nga ma-encourage ang amon nga mga driver kag pao nga mag-strive hard pagid sa ilang nga pandabaho hay may mga puntos na sila nga makuha mo men sir mo sa kada post nila sa News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso!
Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo. 8 minutos makaligad ang alas 11 sang gabi. Maka K5, upod kita no nga pangamuyo para sa tunsiring nga mga ka K5 sa mga nagatinedra sa may palibot sang Mount Canlaon. It's because kay nasang kaagahon, may nagluntad dito nung paglupok sang siring Mount Canlaon, mga ka K5. Kagsubong madamo-damo dira sa mga areas, mga kabaranggayan dira sa may La Carlota City, dira sa may Bago City, dira sa may La Castellana, nga apektado narabuot dira sang abo mga ka K5. So delikado ini dahil is because according gani no sa Office of the Civil Defense o kunining OCD Region 6 nga they expect pa sang sunod pagid nga paglupok mga ka K5. Antes ni gani or prior sang eruption sang sining Mount Canlaon mga ka K5. Kita mo nang malinong siya, nasa loob na pala ang kanyang kulo mga ka K5. So possible diri according sa aton siring mga otoridad na from alert level 3 malift na siya no sa alert level 4 mga ka K5. So ano na bala no? Iban na dugay na gid nga tinira sa mga evacuation centers na they are hoping nga magkalma na gid ang sitwasyon. Nga hindi na gid mangin tawag na hindi na gid maglupok ang ining Mount Canlaon. Ganay subong na nagapatuman sila dira sang 6 kilometer extended permanent danger zone. Pero naka-alerto man diri nga aton siring otoridad kay dako ang tsansa nga mag-escalate pa ini ang sitwasyon mga ka K5. Subong Pulaw Bugtaw ang aton siring dira nga mga taga MDRRMO dira sa may area sang Isla Sang Negros mga ka K5. And of course no, kay ina may mga nagatapas dira, nakisakay pa to gani kay inaman sa patrol sang K5 News FM Bacolod. Kay mabudlay ang transportation. Once gani nga amo na ang matabo bala no. Hindi sila pagpahanugotan nga magagwa sulod dira sa may area. Although ang ila sini nga kilala nga tourist spot dira kon damo man dira nagalagaw-lagaw, nagahulu hiking sa una nga wala pa nagawabla sa mga activities kon eruption ang ining Mount Canlaon mga ka K5. Delikado ni sa mga kabataan, sa mga kamalaman o katigulangan naton nga may ginabatyag bala nga sakit mga ka K5. Line ni mahaklo mo kulo-kulo kalbaan ka dira, especially if you have respiratory illnesses mga ka K5. And as of the latest mga ka K5, sa latest diri, according diri sa Office of the Civil Defense, nagapreparar sila sa possible nga pag-lift sang siring alert level. On the latest, yara sa 2,000 ka mga pamilya ang grabuligan diri pinagi sa Department of Social Welfare and Development kag DSWD kag mga lokal nga panguluhan yara subong no mga pamilya nga sa evacuation centers. According pa diri kay Undersecretary Ariel Nepomuceno sang OCD mga ka K5 nga it would translate no to more than 6,000 o kung 6,000 ka mga individual mga ka K5 nga affected ra sa may area. So kung pataason ini nga sa alert level 4 magin 10 kilometers na ang ining danger zone mga ka K5 wherein hindi na pa pwede kasulod ra or ang mga gin-vacate no sagwa sang 6 kilometers 7, 8 and 9 kilometers isdugon pagid na sila, sayluhon pagid na sila.
sa mas luwas kag medyo mas layo-layo pagid nga area mga ka-K5. So kung in kaso nga ma-lift ni sa o kung mapasaka ni sa alert level 4 mga ka-K5, maglabot na sa 10 kilometers ang area nga hindi pwede makasulod. O kung bawal ginadumilian ang pagtiner mga ka-K5 ang human activities na maglabot sa 90,000 ka mga individual o kung tao ang kinanglan nga i-evacuate sa mga sa komunidad nga ni mga ka-K5. So we are hoping they will all be safe, no? Amo na gani bala, no? Basta mga natural calamities na, mga natural disasters, amo na mga bagay nga uncontrollable. Kag tawag na pagtuo lang nato ni sa Ginoo, ululupod ang mabulig lang nato no si Bong. Ang magpangamuyo nga magkalma na ni. Siyempre kung maglupok pag ini mga ka-K5, may tendency pagid nga pati kita diri sa may isla sang Panay kag Guimaras ang malabot sang sining abong kung madumduman ninyo during the eruption sang December 2024. Nakalabot dito sa may San Joaquin, sa may banwasang Tigbawan, sa may banwasang Miagaw, ang abo mga ka-K5. So amo na ang latest update halindri mismo no sa Office of the Civil Defense. Kag dito naman niya sa may La Carlota City, ang La Carlota City LGU ang nagpadala sang water filtration truck sa mga affected sang ashfall mga ka-K5. According diri sa kay punong barangay nga si Carlos Juni Natwell Jr. Dara sang barangay Araal sa La Carlota na matapos dara ang ashfall sa area, nagpatigayon gilayon sang flashing sang tubig sa dalanon. Kag mayara sang ginapanagtag o kon gina-distribute diri nga mga purified water para sa mga pumuluyo. According ba diri sa opisyal, na nagpadala man ri ang LGU sang La Carlota sang water filtration truck sa barangay agad nga maghatag sang potable water. Kan matindog nga tubig for water source nila, pwede mainom mga ka-K5. Dinitungod nga ang surface water kung ang source of water dito sa may Negros Island kung sa pinaka mga area sa Negros ang affected sang siring abo nga nagtupa sa ilang mga puluyan kag sa ilang mga bubon, sa ilang mga bombadra kung to any source sang tubig mga ka-K5. Handa man diri according diri sa opisyal sa punong barangay in kaso no nga ipasaka sa alert level 4 ang sitwasyon dira sa may Bulkan Kanlaon mga ka-K5. So this time atuwao naman naton ang mga report ni ka-K5 Aaron Lloyd Balalarifoyo regarding diri sa mga natipon nga mga police report sa patrol. Ano mga nagkalatabo na record niya mga insidente diri sa Iloilo Province kag Iloilo City mga ka-K5. Mag-establish naton ang koreksyon with our patrol. Good evening kay Sir Jul Roy Esperidion. Nagapamati diri sa aton sa ringa programa. Kay Sir Roden Pagdato. Ma'am Bings PSJ dira sa may Singapore. Kamusta namin man magpuro pamahaw mo? Magkima-kima samtang amo ni oras, no? Nagtrokaon dira sang chichirya. Pag-inom sang sito na rin. Sito na rin. Mga ka-K5. Ate Subong, wala kag tuo man gyapon ang mga drug by bus operation. Walos wala untat diri ang tawag na mga operasyon sa aton siring mga otoridad. That's why kung kaisa nagaduda man direk mga tao. Kung tawag na, ganiblang drug free kag drug cleared niya ni, no? Nga ginapakita nga mga datos sa aton siring mga law enforcement agencies, mga ka-K5. Pero usually makita naton sa mga live naton o sa mga drug by bus operation. Mag-requestion diri sang aton siring mga ka-K5 sang mga nagatanaw dira sa social media.
kung girasunog man bala. Pero angkot kung girasunog man bala ang ining mga illegal nga droga nga ma-confiscate sa mga drug by bus operation. Yes, mga ka-K5, ginasunog dira. O kung ginasunog ina. Ang natawag dira is ceremonial destruction, mga ka-K5. So, usually, no, last time naka-witness kita sa dumakaduwa ka beses sa pagsunog sa illegal nga droga, mga shabu, mga marijuana, mga ka-K5. Usually, magakadugayan ini siya tungod nga ang inig mga droga bala, no, na ma-confiscate sa mga drug by bus operation. Usually, gina-present pa ni siya sa korte as ebidensya, mga ka-K5. Ginakwaan pa ni siya sang sample o gina-check pa ni mismo, no, sang judge, mga ka-K5, kag dara mismo sa korte. Kag, for example, si ka-K5 aron nagaupod na sa mga drug by bus operation. Makita ninyo sa mga Facebook Live at naga-witness man na siya sa korte, mga ka-K5. At according diri sa PDEA Region 6, kaya sila ni naga-initiate, no? Sila ni plano sang pagsunog sang illegal nga droga sa mga both mga na-confiscate sang pulis, sang PDEA, kag iban pagidra nga mga law enforcement agencies. Mga ka-K5, usually ganatipon pa na, no, kag ginakinanglan pa na sa mga pag-approve man dira sang korte, mag-issue dira sang clearance nga pwede na makaproceed for destruction, mga ka-K5. Usually ginagamit na or pwedeng pagsunog sa mga krematorium. Last time dito sa may Pasiseri, sa last year man, dira sa may Mandurriao, dira sa may Kalahunan, mga ka-K5. So the next time na may mga drug destruction naman, ipakita natin sa inyo ang step-by-step process ng atong sining mga otoridad para for us to be transparent, kag para man sa ila sining ahensya mapakita sa inyo ang ining mga nakumpiskar nga droga o ginasunog para hindi na ginatawag na ginahambal bala permi or ang notion nga gina-recycle, mga ka-K5. This time, naka-standby na sa aton sining linya si ka-K5 Aaron Rifoyo sa iya sining mga report nga natipon sa patrol. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Aaron, good evening. Ka-K5 Kim, may gabi, ari na nga kung mga balita nga natipon dari sa may syudad manapon probinsya sa Iloilo, ka-K5 Kim. Unahon ta sining nag-ginkasa, no, nga drug by bus operation sa may Zone 6 or Zone 4, Barangay North Baluarte Molo, kay nasa ngapon, Abril 8, ka-K5 Kim. Kung sa rin ang arestado mo si Rondo Escobar, 27 anyos, nag-residente man sa nasambit ka lugar. Sunod kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang OIC sa Molo PNP, kaya siyang nabaklan si Isak Prasik sa isang suspected Cebu, gamit ang 4,000 pesos bilang drug by bus money. Na-recover pagid sa K5 Team ang 4 pagid ka plastic sa illegal nga droga. Nagabugat sang 15 gramos kag 102,000 pesos ang market value. Duwa ka semana nga gin-monitor ang subject kag nahibaluan, estudyante, tambay kag nagaubra sa port. Ang iyang parokyano, wala naman siya nga maghatag pa sang komento ka K5 Kim. Susunod naton nga balita tungod sa ginaluto or dugang tato ka K5 Kim sa bypass ang black eye diri sang subject ang kahimuan sa nga utod tungod nga ginsaway siya, wala siya namati, rason niya ginsumbag siya kag ginasiring diri sang pulis nga wala niya ginsakit ang subject. Ang tuyo nila ginsolusyonan lang ang reklamo sang residente batok sa subject. So isa pa naton kabalita ini ka-K5 Kim tungod sa ginaluto nga tabagak, isa ka balay diri nasunog sa distrito sa Molo, particularly sa barangay Kasing-Kasing Sentral na sunog ni or nagduntan ng sunog aras 4 kay nasang hapon kay K5 Kim. Sa eksklusibo natin ng interview kay ay Manong Alberto Braga Jr. 65 anyos, ginpahayag sini nga nagaprito siya sang tabagak nga inugsudan kung tani Espanyapon anti sa tabo ay sunog. Napatay ng baga sa kalan sang iya ginbayan kag nagwa ang kunya magpahangin. Nakibutan nang siya kay K5 Kim nga ginalamo na siyang kalayo ang iya nga balay. Wala naman naglaptapa ang kalayo sa mga kaingod nga mga pamalay kag gidayon napatay kag tungod sa pagdinuligay sang mga residente. Sudan, maintenance nga bulong kag bayo na lang ang nasalbar ni Braga kag wala naman siya napilasan.
Sa Banwa naman siyang Lambunaw, isa ka graduating student ang nalumos patay alas 2 kay nasa ngapon or nagpunta din ng insidente alas 2 kay nasa ngapon, Abril 8, tara sa may barangay Sagkop, Lambunaw, Iloilo. Ang biktima mo si Agia Cyrus, 18 anyos, kag-residente sa barangay Badyangan sila sa Bitman nga Banwa. So sa mga kapulisan, isa ni kagrupo nga mag-abyan nga naligo ang biktima sa pool sang natabuin ng insidente. Sanding sa investigasyon, naglumpat ang biktima pero naghaplak ang iyang lawas sa matigang nga bagay or naghaplak ang iyang dugan sa matigang nga bagay kag naglugdang pa ang iyang lawas. Ginaman 30 minutos pa siya nakitaan ang biktima kag ginagawa pa dala sa pinakamalapit nga ospital pero gindeklara nga dead on arrival. Matandaan ka K5 Kim sa nga nagligag nga pagkatinuig may nagluntad man nga Abril 7 man to nga pagkaluno dira sang isa ka senior high school student man ka K5 Kim. Ang ining barangay Sagkop o yung falls yara sa naman 15 kilometros ang distansya sa gikan sa town proper. Ining balita naton nga nagpunta sa may barangay Guaan ni Gares Iloilo para sa social media sa subungang gabi ini Graspar Balaka K5 Team. Sa interview naton kay Cap Alberto Katahay Jr. nga marapad ang ginamon sang kanayo pero ti malayo na ini sa mga pamalay ka K5 Team. Girayon naman niya ginrespondihan ini sa mga fire truck sa Banwa or fire truck sang Banwa kag napatay ang kanayo dugang pa nga ginanantaw niya posible ginabuyan sa sigarilyo nga may baga sa K5 Kim nga muna nga gintunaan sang kalayo. Amano kung kaisabla ka K5 aron no ang pagpanigarilyo iaboy-haboy mo lang dira wala nang advice no sa aton sa nga Bureau of Fire Protection or even gani ikaw man mismo nga sentido common nang madano nga badaan mo nga may mga laya nga dahon may dako girang chance nga maglapta ang kalayo dibla ka K5 aron. Yes, sa K5 Kim. Sa biyak pa natin yung balita, ining drug by bus operation naging patigayon sa may barangay Lacayon, Leganes. Alas 8:05 man sining gabi. No? Kasi rin ang arestado mo si Alias Tox, 25 anyos ka residente sa Pototan, kay si Alias Moy, 27 anyos sa Santa Barbara, Iloilo. Suno sa kapulisan, nga nabaklan sila sa isa ka brasik sa say sa ginapatihan sa buh. Na-recover sa operasyon ng anong ka mga plastic sa illegal nga droga. Nagabukas ng 120 gramos kag 816 pesos ang market value. Kaso nga pagkapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang natara na ipasaka nga kaso batok sa ila. K5 Jim, kaya mo na... K5 Aaron, please confirm or kuha lang the information. Yung may information nga ang mag-pungko bilang newly installed no, kung bagong hepe dira sa may Pavia Municipal Police Station is coming from Sara Municipal Police Station which is si Police Major Nemias Pamplona at K5 Aaron. So, pa-check lang sa siring mga information K5 Ron. Sige, K5 Team. Sige, K5 Aaron, thank you so much. Ay mo natipon nga report sa patrol. Sige, K5 Kim, ini nga mga balita nga nalulunggit siyang kalawan sa DTX Coffee Mix. May kape ka na nakadetox ka pa, kani ka K5 Ray SPO Malay, nga panangagyan ang pumunuyo sa Pototan. Ako naman si K5 Aaron Ripoyo, para sa kampiyon na balita, Serbisyo Publiko ng Karingawan Silibilo, number 1 na kita, K5 no sa pen. Nabatian naton ang mga detalye kag-report ni K5 Aaron Rifoyo sa patrol at yung mga drug by bus operation. Wala tao nga mga pagdakop sa mga naga-engage sa illegal nga droga. Ate, parehas ka to sa molo. Sumbag ta siyang magulang yan. Ay, hindi ka maguntat sa illegal nga droga, ha? Nga, wala ka gidag halinda sa bisyo nga na. Pari mo ay black eye. May mga mga salawayod gid nga mga manghud mga kauturan nimo. Kaysa bala bisan ka maayos ang magulang mga kauturan nila. O kaysa may gasaler gid na yang medyo britoldo pinamatasan. Amo gani ang balila. Nga bisan pariyo kamo or sa kamo ka pamilya, that doesn't mean nga isa lang kamo ka batasan. Diba, Sir Romeo, kag Sir Jul Roy Espiridion. Mga K5, regarding naman bala diri, no, sa sining latest nga statement sa
Sang Department of Transportation kon DOTR Secretary nga si Secretary Vince Dizon. Sa isa ka pagprotesta diri sang piston o kung isa ka transport organization, nagpasalig gini siya nga pabalikon na biyahe. I-allow pahanugutan nga magbiyahe diri ang mga unconsolidated nga mga public utility jeepneys o kung PUJs. So ang ining mga unconsolidated nga mga PUJs, amo ini ang wala nagpamiyembro, wala gin pa consolidate ang ilang unit sa mga transport cooperatives o kung sa mga kooperatiba diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo or even nationwide mga ka-K5. Since ang implementing body diri is ang Department of Transportation and Land Transportation Franchising and Regulatory Board mga ka-K5. Sa part diri sa mga kooperatiba, ang na-interview naton kaina is with the person of Mr. Boyet Parcon, ang chairman dara sang WVTC. According sa iyang, dismayado sila. Sila ang nagsunod sa programa sang gobyerno. Tapos it ended up na sila pasubong ang nabutang sa alang-alang mga ka-K5. Kadumduman naton, medyo madugay-dugay naman sang pag-implement dari isang modernization program. Adugay naman nga ginduso pa sang 2013 pa mga ka-K5. Kagsubong may mga naka-fully implement na no sang PTMP mga ka-K5 kung ining modernization program bala no. Anyo ng mga modernized buses sa dalanon naton mga ka-K5. According diri kay Mr. Boyet Parcon, kaangay bala kuno no, nasang una sila man ni ang nagadupla ang DOTR. Subong ginadilapan na nilang ilang adupla ang kinamunang bawi uwak sa mga desisyon sa pagpatuman dari sa PTMP mga ka-K5. According diri kay Mr. Boyet Parcon sa WVTC, nga nagsunod sila sa programa sang gobyerno. Pero kaangay nga ang gobyerno pa ang mapatay sa mga kooperatiba mga ka-K5. Okay, according diri kay Mr. Boyet Parcon, they consider ang ining mga unconsolidated bala no, mga traditional jeepneys bilang kompetisyon sa dalanon, and considering that we have already existing local public transport route plan upon ining LPTRP, wherein sa LPTRP nasa adra may mga gina-award na nga units. For example, sa Haro CPO 20 lang diri ka units na plastar na mga ka-K5. Sa may Haroliko Tagbak mga 30 ka units, amo lang gid na ang magabiyahe with that certain ruta mga ka-K5. So ang dako diri nga palamang kutanon, in case nga ma-pursue ini nga i-allow naman liwat nga magbiyahe diri ang mga unconsolidated jeepneys. So what will happen to Iloilo City transport system? Matabo kay since we have in place ng LPTRP. Kung for in kaso na mabiyahe nilawat ang mga unconsolidated jeepneys sa ila sini nga mga kinaandan nga ruta mga ka-K5, so magkarmaal na. Galing on the side naman sang piyak nga kampo mga ka-K5 sa mga transport organizations, sa mga transport groups mga ka-K5 na on their end dapat ikuno anay masuspend, dapat niya anay imbestigahan ang ining implementasyon sang PTMP bangod madamo sa mga loopholes, madamo sa mga kinanglan balang hitsuhon pa kag may mga nakitaan sila nga mga bahid sang corruption mga ka-K5 in terms of implementing, especially sa mga kooperatiba, madamo sa mga issue, hindi kahatag sang pasweldo mga ka-K5. Na tandaan ninyo no, magkapela naman ka beses diri nga gin-tackle diri sa aton nga may mga kooperatiba, transport cooperatives ang delay ang sweldo sa mga konduktor, sa mga drivers sang 1 ka bulan, sang 2 ka bulan. Kagang allegedly nga hindi bala transparent nga pag dumala no sang saring mga kooperatiba mga ka-K5. According diri kay Mr. Boyet Parcon sang WVTC, kaangay kuno sila on their end they have 95 units. Naka-loan na sila sang over 200 million pesos ang balor mga ka-K5.
sang kwarta in order nga makabakal sang siring mga modernized buses. Kung makitaan ninyo bala sa dalanon naton, no, mga ka-K5. Tapos, kaya actually, damo pa digani ko doon sa mga units nga wala gin-grant pa dari sang bangko. That is because tungod man sa desisyon sang gobyerno nga bawi dusok-butong mga ka-K5. So, i-check nato ng update. Since nga wala pa man isang memorandum circular, kung purely verbal pa lang nga mga statement, i-check nato mga ka-K5 kung maduso ni ginman bala, madayon ni balang plano ni Secretary Dizon. And who are the people behind this plan mga ka-K5? Ano bala mga considerations man diri mga ka-K5 kang mga factors nga gina-consider sa aton siri nga mga opisyales in terms sa transportation sector. Kag subong man, ang na istoryahan dari ang pag-regulate sang siring fake news sa social media, especially sa platform nga Facebook. According dari sa mga mamalidha naton, mga veterano naton nga mga broadcaster, mga ka-K5, nga dako dari ang papel sa Meta, kumpanya nga naga-operate, nagapadalagan dari sa Facebook mga ka-K5 to regulate kag pagbato dari sa fake news. Kung kaisa daan subong may mga AI na, pwede na gani ka-K5 hudlo buntana nga akon tsura, imo tingog. Ako niya imo lawas, akon ulo ba? Amo na nasubong iya sa social media. That's the power of social media. Ang ginatawag ba lang nga deepfake? Kahit ano nyo na kung kaisa may makitaan ka mo sa mga sugal-sugal, nag-promote ang mga kilalang nga tao, mga professional nga mga tao, even mga broadcasters sa Manila, mga lagkuan yung mga TV network. Ang tuod sila mga ka-K5, most of the time, magkatawag na sila yung deepfake. Trace mo ng deepfake mga ka-K5, once mo lang do hindi akma, hindi appropriate ang mga pagbuka sang baba, ang mga ka-K5, ang mga facial expressions. So, everything can be fake na subong sa social media. Kagang iban bala, no? Na pinataka pagpalaptas ang siring fake news. Grabe, napatay na si Amuni, si Amuto. Pero wala pagali. Kagdamo na daan subong, mga trolls, mga ka-K5. Mang-away-away na si mo. Magpalaptad na fake news. Pero once gano'n na nga imbestigahan, locate dira sa National Bureau of Investigation o kunining cybercrime unit sa PNP na to. Tabisan na nakalak ka pa na sang profile mo. Tabisan nakahide pa ng mga identities ni mo. Pero once nga mga eksperto na dira mag-tracing mo, titrace ka man sa gihapon. Pero how about ya sa mga tao na ordinaryo lang wala sang kapasidad? Mga ka-K5 nga mag-trace sa mga tao nga nagapanghinto o nagapalaptas ang fake news sa social media. So dapat nato na bilang mga responsible citizens, dapat you know how to fight fake news. So check mo from time to time ang mga sources. May ara na abi nga for tawag na makakatch asang imo siri nga attention ang ining mga headlines pero lain balik gali ang content ng K5 sang balita. Or check kung ang ining nga balita or ining nga information may naka-upload na diri nga mga reputable sources. Mga ka-K5 or not pertaining no sa mga specific nga mga situation or specific nga mga cases but in general. Mo nagagamit sang social media, dako na kamo, hindi na kamo ilintuon. Dabla Sir Carmelo. Good night na Sir Carmelo. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. 37 minutos, makaligad ang alas 11 sang gabi. Sa mga nagapulaw-pulaw dara, gusto dara magpagsik ang ilang immune system para may gana sa ilang mga misis kung magpauli. Anong kamo dara sang extend food supplement, especially kung kapoy sa bilog nga adlaw, nga pagtrabaho, nagahuluhakwat ka dara. Mga ka-K5, para lang ubra mo, langlan gid sang puwersa. So, inom ka mo sang extend food supplement.
para lawas, mabaskog, kag mapaguon pa sa kama ba? Para sa Pilipinas, oras sa K5. 11:38 na sang gabi. Standby, magabuya kita na ya. Para sa aton siring commercial break. Kag pagbalik naton, last portion na sa aton siring programa sa K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the live. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ito mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, oh. Sa mga kutos. Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang pa, putang-putang sa akin, pamuhin. Okay. Isipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay Agkatay Bang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico.
alam ha? Mga baton na paginsang! Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May piso pa na sa water sa mga? Aray. Awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay ka. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. Oh. 200! Oh, lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Tumakapoy niya how? 300! Na pagdating mo sa lagbong ako ano? 400! Kami? Tutuhan. 500! Lipay mga nalipay sa inyo. Wow! Ano ba ang mga sa K5 News FM? Okay. Liwaton lang hambang naton hep horay lang pero ang yambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not kasi nag-report na nasa. Okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang ay. Wala problema gawa pa ka magyabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad. Sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang itaon sa Hepe Puneibon sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1,500. Ang pinakanubo sa natin 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo pasyon pa! Oh, hindi ka sa nagkaipan na agad! Dali lang. Babong ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ano tayo? Magkalong maglogo? Sino lang maglogo? Si Papa! Ready? Music! Ikaw nagdaog, mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos na saan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang bago sa K5 News FM kay Doc Ranelo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pag-alta, punin na to! Wala na ta! Ano bang ba mo kay Jack? Oh, ha!
Nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay Nabais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM. Alas 11:49 na sang gabi. Para kadasig lang yun sang inoras. Ito ginahugot ng yun mga ka-K5. Dugay-dugay, kaagahon na. Dugay-dugay, Abril 9 na mga ka-K5. This time, pamatian nato ng mga report kag impormasyon sa aton sa nga mga K5 reporters. Una kita diri sa report ni ka-K5 Alex Escalante, ang ining 100 kilowatt solar PV system phase 1 ginbuksan na sang provincial government. Para sa kampiyon nga report, K5 News FM Kampiyon Report. ka-K5 Alex. Formal na nga ginbuksan sang Iloilo Provincial Government ang 100 kilowatt solar panel system phase 1 paagi sa isa ka switching on ceremony kadungan sang selebrasyon sang Semana sang Iloilo. Ini ang ginpangunahan ni Iloilo Governor 3rd Officer Jr., Provincial Administrator Dr. Raul Banias, Yaratman si PGenero Chief Attorney Cesar Emmanuel Buico Jr., Energy Efficiency and Conservation Focal Person Ray Victor Garin, Provincial Engineer Romeo Andig, kag PPDO Acting Head Val Meluhan. Suno sa Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, ang completion sang phase 1 sang 3-phase nga solar panel installation ang testamento sa matamat nga pagsaylo sang Iloilo sa renewable energy bilang kabahin sang local energy efficiency and conservation plan. Dugang pa nagapadayon ang Iloilo Provincial Government sa commitment sang lokal nga panguluhan sa pag-advocate para sa cleaner, safer, kag energy sufficient nga future para sa mga Ilonggo. Ang ining balitang nadulong sa inyo sa DDX 500 food supplement kung makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pang mga sakit. Kini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Nabatian natin ang report ni K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. This time, pamatian naman natin ang report ni K5 Jenny Kauyunan halin sa Iloilo City Hall. Sa headlines, traffic personnel dapat respetuhon kag hindi pagbastoson. Suno sa Traffic Transportation Management Office o TTMO. Sa kampiyon nga report, K5 Jenny Kauyunan. FM Kampiyon Report. K5 Jenny. K5 Kim nagapanugyan si Traffic and Transportation Management Office Head o kon TTMO Head o Darko Garbanzos nga dapat respetuhon kag hindi pag-simo-simoon ang mga traffic personnels. Ilabi na kung nag-obra sila sa ilang obligasyon sa mga dalanon. Suno kay Garbanzos nga sinuman nga magpangbasto sa ilang enforcers ang magapangatubang sa nagakaigong penalidad sa legal nga paagi. Ginpahayag pas ni nga may pila na ka mga persona ang ginpasakaan sang kaso bangod sa pangbasto sa ilang mga traffic aids. Nibaloan nga isa naman ka motorista ka K5 Kim ang nagbasto sa traffic enforcers matapos nagindakop inibangod sa paglabay sa green separators. Kag wala sang suksok nga helmet ang angkas sini sa JM Basa City proper sang Abril 8. Sa karon, K5 Kim yara na sa kustodiya sang kapulisan ang sambit nga traffic violator. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Nabatian nato ng balita kag impormasyon coming from K5 Jenny Kauyunan sang Iloilo halin sa Iloilo City Hall. Mga K5,
Subong mainit na gid nga tiyempo nato, no? Viral subong sa social media. It is becoming a meme sa social media ang sitwasyon dra sa isa ka mall sa city proper. Ano ni ayhan nga mall ang grabe ka init. Kung ikaw pa mangkuton Sir Hudlo Montana, ano diri nga mall diri sa syudad ang init gid. Wala ba may gabuga nga tugnaw gid sa ila sini nga mga aircon. Damo na di gani mga establishments, kagdamo da mga one-stop shop, mga offices bala no sang gobyerno sa sulod sang silang mall. Subong ka pa na malhas to yung mga empleyado. Ka pa na malhas to yung kapag imbes nga mag-enjoy dira, mag-chill ang mga nagakaon dira sa ilang mall. Di alam mo nagkapamaypay. Matyagan mo sa Romeo Sobere, Sir Arman Baco Guay. Ano ni ayhan nga mall? Kilala mo man ni. Balaan mo gini. Balang iba niya nagakadto sa mall tungod nga para mabugnawan. Kaso bala nga brown out no, dira sila paliwaliwa sa mall. Pero ining mall ba? Sa marag adlaw to wala gid improvement ang ilang air conditioning system. Mga K5 abot sa no para mag-improve dra. Consideration man tani kay syempre damo nagakadto dra nagabakal. Damo da mga opisina sang gobyerno. Na para lang komportable nga man dra nga hindi mo na kinahanglan nya magpamaypay-maypay dra. Tungod nga nagatagaktak na drang balahas mo. Kitaan ko to sa video pati man nagabaligya sang cellphone, nagatanyag sang LCD ba. Sila pa to yung grabe man ka pamaypay. Kagatrapo sa ilang mga balhas. At subong daan, nga nagkakalabot kita sa 46 degrees Celsius. Nasang hapon, nagkakalabot kita sa 46 degrees Celsius mga ka-K5. And tuman, gano'n nakapaang. Agrekulabos na kita sang tiyempo. Thank you so much for being with me tonight. Dari sa programang K5 Night Watch. Nabatian kita halin sa Premier Distrito, tugtob sa Quinto Distrito. Sa aton siring technical side, dara sa Pasig City, K5 and Marliquiña. Dara sa may Quinto Distrito, sa K5 News FM Sara, K5 Papa Flo. And of course, direman sa Master Control naton, K5 Andre Fred La Pastora. Ako ang inyo alaga, temporaryong atalos kay K5 June Aluhado Kapulot. Iniisi ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM.